When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, naging kalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kitago nakahapon. Pagkaroon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan gintago nga kahapon. Eh, nagupang wala makita si Shilo ng prima. Sinong nagabantay sang iyanak dito sa iya kwarto? Ay, ato dito si Carly ah. Siya nagabantay kay baby girl. Si Shilo ah, nagkato sa kay Madam Shirley. Ginbisitahan niya dito si Andres nga pariente ni Paulina. Sino inang si Andres? Pariente ganin ni Paulina, nagatrabaho sa kay Madam Shirley. Siyang ginbisitahan ni Shilo ah. Kaya nga kinahanglan pa nga bisitahan niya si Andres. Ah, kay balo ka toto, Jeremy. Si Andres amo nagbulig kay Shilo sang madagsa ini sa baybayon. Diri pala sa baybayon sang San Andres. Hagi nakilala lang niyang kabalaslan niya sa amo nga tigulang. Amo gali? Oo, toto, Jeremy. Eh, nabalaka man gani ako, abi mo. Aha. Anong ginakabalakan mo ng prima? Basi bala nagpauli si Shilo? Kag nang shortcut ang siya sa talon? Nag-shortcut? Oo. Amoy nagaling rason nga makapauli si Dayon? Eh, kwan abi mo. Basi bala kung masalabat siya sang bala? Masalabat sang bala? Nga nga masalabat siya sang bala? Eh, kay balo ka, toto, Jeremy. Ang mga tao ni Madam Shirley, nagakadto kung nasusunod sang talon. Kanagadalas ang malagba ng armas, agud ayamon ang mga sapat diri sa talon. Ano? Wala sila makaibalo nga ginadilian ang pagpangayam sa mga sapat, dira? Kay protektado yun na sang gobyerno. Bilang puluyan sa mga sapat, kag kung ano pang mga pispis. May pahibalo nga napaskil dito ah. Ay, oo man. Pero suno kay Tina may nakita sila kuno nga mga tao nga nagasulod dira, kag nagapaniro sa mga sapat. Iba si bala kon maigo si Shilo sa nagatalang nga bala kung nagpauli siya dire. Amo gali. Ah, sige, dire ka lang. Uy, hala, naglakat siya. Ato, ginkuha niyang kalo niya nga nasabit sa dingding ho. Kamaglakat. Ay, diin siya makadto. Ginkulban ako sa ginsugid sa akong ng prima.
Mas matuhod ko nag-shortcut si Shilo. Nag-shortcut siya sa iya pagpauli. Kagbasi kong maigos ang nagtala nga bala. Nga bala nga karoon lang ako makaibalusin eh. Kag nga nga nahadlok ako nga may matabo kay Shilo. Wala man ako sang labot sa iya. Isa lang siya kay estranghira. Nga ginbuligan ko kay naluoy ako. Apangaso po, hindi na ako maluyag na madula siya sa akong kabuhi. Kag hindi ako maluyag na may malain nga matabo sa iya. Akong pagplastar dere. Makita ko sa maayo ang bugos nga talon. Si Buning, ginpakadto ko siya sa piyak nga bahin. Mahuni siya sang hunis ang pispis nga bukaw. Kung makita na niya ang amon target, kagamo man sinambuhaton ko. May nakita ako nga tao. Para sa puno sang kahoy. Kag may ginakagis yang akong ano sa puno. Ba. Siya ina. Amoy na siyang ginpapatay sa amon. Hatagan ko sang pahibalo si Buning. Mahuni ako sang huni nga bukaw. Nakamati ako sang huni sang bukaw. Hunigit bala to sang bukaw? Do hindi man ah. Ang bukaw nagakatulog kong adlaw. Kag wala nagakatulog kong gabi. Bah. May nakita akong tao. Nagalakat siya pagkanto sa ginhalinan sang huni sang bukaw. Panilagan ko siya. Bah. Nagkanto siya sa bahay nga to. Bah. May isa ka tao nga naghahapa dito. Kung amo, magkaupod sila nga duha. Kaginalantaw nila. Ang isa katigula nga may ginakuha nga kung ano sa puno sang kahoy. Bah. Kilala ko siya. Siyang tigulang nga ginatawag kay Andres. Kag nakita ko nga may malain sila nga tuyo kay Andres. Hindi. Ginatayaan nila siyang ila pusil. Mapalapit ako sa ina. Dalon ko ining sangasang kahoy nga matiga kayo. Mahinay ako sa pagpalapit nga hindi nila ako mamutikan. Kami sa atong target. Wala siya makaibalo nga ari kita diri nga naghanda sa pagtiro sa iya. Buning, sa ulo ko siya igoon. Sa likod ko man siya igoon. Bah! May naglampos kay Buning! Sino? Natulugan na sila nga duha. Hugali. Bah! Sino Andres? Wala na siya? Nakahalin na siya?
Naghapos kami. Hindi ka na maghandom sa pagpanginpadlos pa. Mabakod ang balagon nga gingapos ko sa inyo. Buya kami. Wala man kami sang sala sa imo. Sino ang nagsugo sa inyo? Nga patyon ang tigulang nato. Tigulang? Tigulang galito? Abi namon kon amo ato. Agoy. Kinlampusan mo kuliwat sa ulo. Naglitik ang ulo ko. Hindi ninyo ako paggaguha. Sino ang nagsugo sa inyo? Nakahibalo bala ka mo nga ginadilian ang pagpangayam dire? May pahibalo dito sa guwain, di bala? Wala man kami makakita. Mga yaman ang tanay kami dire isang baboy talonon. Buhiin na kami. Basikon mapatay ng kaupon ko. Naubusan na sa karundo ko. Kag ikaw ang madason nga mapatay. Sugiri ako. Sino ang nagsugo sa inyo nga patyon ang tigulang nga ato? Wala ko makaibalo. Wala ka makaibalo? Bakulon ko ikaw. Kagpalitikon kong ulo mo. Kag sa sulod sang pila ka oras, mapatay ka man. Bangod maubusan ka sang dugo. Sugid. Isa! Dua! Hindi ako pagbakula. Hindi ko paglampusi. Maluoy ka. Hindi na ako paglampusi. Masugid ako. Sugid na! Kuan! Ang nagsugo sa mo, na mo si Blackjack. Nakilala lang na mo na siya sa Banwa. Kawata na siya. Apang wala na siya mapriso kahit wala man siyang pamatuon mo. Kag wala man siyang masaksi sa iya kay man hadlok. Ginsugo kami niya nga patyo ng tigulang ato. Kay bayaran niya kami. Tag 5,000 sa amon siyang upon ko na o. May bus ko siya nga nagsugo sa iya. Kanamuin niya kami malayagin sugo. Agon patyo ng tigulang ato. Kung nga patyo namon, wala man siya magsugid. Wala man kami isang may nahibalaan bahin dira. Amon na siya, amon na. Kung mapatay namon siya, bayaran lang kami dire. Kag amoy na ang pagbayad niya sa amon. Amoy na ang matuod busing, amon na. Wala ko yan nangyabutig. Amon na yung nahibalaan namon. Busing, buhiin na lang kami ay. Kaya dalawin ko sa ospital ang akong kaupod. Basi kung maubusan na sa sandugo, busing. Bueno, buhian ko ikaw. Apang hindi na ako maluyag na makita ko kamo dire. Buyan ko ikaw. Kag ikaw nang bahala kung saan mo madala sa ospital ang kaupod mo ngayon. Wala na makabalik si Andres. Buot silingon. Patay na siya sa mga tao nga ginsuhulan ko nga magpatay sa iya dito sa talon. Wala na kami sang problema ni Sixto. Wala na. Daw si Andres may nakita ko na nagadukoy-dukoy nga ina. Ang animal? Buhi pa siya? Buhi pa? Wala pa siya matiwas? Ang animal nga tigulang, kahunit patyon! Naku, madam. Tanawa ho. Kadamo sang dulunggan sang amo ang dala ko. Amo man ang dahon ka oregano. Mayo na sineng rayuma mo, madam.
Kay man kadamo sang ilugampol mo nga dala ko. Ihaboy na. Ay, ihaboy. Pero amo man ini hinbakuha mo sa akon, madam. Naayawan ko gani pagpangkakas ang lulunggan sa amo nga nagapilit sa kahoy. Nag-ayo ng akon rayuma. Makalakat na ako sang maayo. Gani ihaboy ina. Eh, taguon ko na lang ini, madam. Ah, kibasi bala kon magsakit naman ang imo rayuma. Kundi may inughampol ka pa. Ihaboy gani ina. Ilampos ko yung nakaroon sa ulo mo! Ate, huo! Huo, madam! Ano? Buhi gyapon si Moses? Oo. Hindi pala nagsinyas ka kaina sa akon sa helikopter nga okay na? Wala man ako maghuna-huna nga palpak ato. Apang hindi ka magpalibog ah. May paagi pa ako nga naisipan para nga madula natun sa banas natun si Moses. Ginkibot mo ako ah. Nga nga nagkaray ka diri sa hotel. Basi may makakita sa imo. Wala. Ginpatod ko gid. Nga wala sang may nakakita o kun nakakilala sa akon sang magsulod ako diri. May importante ako nga isugid sa imo, Jeric. Ano balay na? Maayo magpakuno-kuno ang selo nga ato eh. Kag nakuha gid niya ang simpatiya ni Jeremy. Nga nga nakasiling kasi na. Makita ko sa panghulag ni Jeremy. Ginabuhat giniyang tanan. Agod nga hindi na makahalin sa balay si Shelo. Apang ang siling ni Jeremy, nga si Shelo makahalin lang kung saan o nga gusto niya. Amugali? Kuna mo, wala nagli sa may nahimo ang kasiksihan mo sa iya? Napatod ko nga may ginahimo nga hokus-pokus ang babaeng nga ina. Agod nga maglapit si Jeremy sa iya. Ano nga hokus-pokus? Base kung ginalumay niya si Jeremy. Sino nga lalaking maluyag sa iya? Kay siya isa ka babaeng nga disgrasyada. May anak nga bastarda. Kag nabuhi lang siya tungod nagatrabaho siya bilang kusinera ni Jeremy. Wala sang lalaki nga husto ang kaisipan ang mapatol sa iya kun wala niya ginlumay si Jeremy. Ang dumdum ko, ang mga manol lang ang nagapati sang lumay, Miriam. Patigil ikaw, nagapati man sina. Ako ana lang nga wala ka na sang lugar pa. Agod nga mapasaot si Jeremy sa imo mga palad. Hindi na lang naton paghambalan ang natabo nga ina. Ikaw ang hambalan naton. Kung wala mo pag-ubusa nga ton kwarta sa sugal, wala kita mag-amusin ni kapigado sa kwarta. Kag wala na ako magpakita kay Jeremy, agod nga magpabudol-budol sa iya sa kalalangan sang akon kaanyag. Okay. Hindi na kita maglalisay, padre. Karon, ano ang ginasiling mo? May paagi nga makwarta ka kay Jeremy. May anak na si Shelo. Kag sa kalalangan sang bata nga ina, makwartahan naton si Jeremy. Lakaran, ubod
mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Gintago nga kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na number one sa drama. Fast Radio Bombo.